Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Suspension para sa natalan nga plebisito sa JVA sa Central Negros Electric Cooperative kag Prime Electric Holdings Incorporated ang ginahinyo sa karon ni Mayor Albee Benitez kaupod ang pila pagid ka mga alkalde. Sunod sa kay Benitez, may mga member consumers sa Central Negros Electric Cooperative nga wala madala sa voters list para sa plebisito. Ang iban patay na kag dapat na kuntani makakasalistahan. Ang mga para man sa alkalde dapat nga masuspend anay bisan isa ka bulan ang plebisito agud matigayon ang cleansing sa voters list. Sa Hulyo 8 tubtub 9 ang extended schedule sa plebisito. Plano man sa pamunuan sa Sineco nga mag-reschedule na suspend nga plebisito sang Hulyo 1 kag Hulyo 2 matapos ginlift sang korte ang na-issue nga temporary restraining order kung TRO kag hingi usang katapos ang anti-JVA coalition. Sang Hunyo 29, gindismiss man sang korte ang separado nga request for TRO nga ginfile sa member consumers organization batok sa kasugtanan sang distribution utility kag Prime Electric. What is this one, ma'am? July 8 and 9 Mayor plebisito. That is the request that I'm proposing. Subong we're communicating with the other mayors, may-ari ko draft letter that we would like all of us to sign and forward it sa NAY. Sa position, ang ako nga paglantaw, wala din po until we clean the list.